Bisan ang 25 anyos nga si Alfredo Prince II Kimanevea ang hindi makapati nga tana ang nangin pinakauna nga summa cum laude kang University of Antique. Si Nevea ang naggraduate sa kurso nga Bachelor of Science in Elementary Education kag ginturoan kang pagkilala sa nakaligad nga graduation ceremonies. Sa programa nga hinunanon kang The Kinaraya Chronicle kag Ball Studios Productions, ana kadyagin pakigbahin ang mga sekreto kag ginagyan agad madabot ang pinakamataas nga pagkilala sa kolehiyo. Suno kay Sir Prince, importante ang dedikasyon kag consistency sa pag-eskwela. Para ka na, orati imposible nga hindi madabot kung nagapanikasag kag nagapaningwa ang sangkatawo. Panugyan na sa mga estudyante, kinahanglan nga mangin positibo ang pananawan sa kabuhi. Dugang na, kung nag-aabot ang mga panahon nga daw hindi masarangan ang mga bagay-bagay sa palibot, importante ang pagpahuway bisan makadali lang, agad maka-recharge, kagliwat nga atubangan ang mga pagpanghangkat sa kabuhi. Bantayan ang full episode kang hinunaanon sa darwa naman kay mga pages The Kinaraya Chronicle kag Ball Studios Productions Facebook pages. Para sa The Public Record, Mark Anjo de la Gracia, The Kinaraya Chronicle.